Sa number 2, PWD identification cards ang ginpa-recall sang syudad. Ini agud mapasiguro nga hindi mapeke kag iga review. Hindi lang mga business permit ang natukiban ginapeke sa isa ka portrait shop sa Bacolod, pati mga resibo, lisensya kag iban pa nga public document ang sarang man makopya kag ginahimo sa amo nga shop. Gani agud makasigurado ginapa-recall man ni Mayor Albi Benitez ang mga PWD cards agud nga mabutangan ini sa mga QR codes para hindi mapeke. Luyag man sang alkalde nga ma-review ang na-issue nga mga PWD cards bangod sa mga reklamo nga madamo ang nagagamit sang cards nga hindi man makabig nga person with disability. Ang Bacolod LGU magatalana sang satellite office sa Bacolod City Government Center para sa mga magabalik sang PWD cards kag issuean sang temporaryo nga card nga sarang magamit agud maka-avail sang mga benepisyo. Hindi na, wala recall order ang senior citizens card because na-plastar na to ang QR code system. Sa PWD, wala pa na-plastar ang QR code, so we are recalling all of those IDs to be replaced by PVC. no, itong daw card na lang na may QR code. And at the same time, review man. I'm also hearing horror stories about PW cards.